Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa unog bulan sang Hulyo tuig 2020 kadasig sa pagkalahulog sang numero sa kalendaryo soso sang San-O lang to subong Hulyo 1 na. Anano ang mga balita kag mga isyu ngaton daydayon karon nga adlaw. Ari ho, ini balantayan ini nga balita kag isyu ining pagkalatumba sang soldado dito sa Hulo, Solo. So ang question, mis-encounter ini o kon murder? Amo ni subong ang gintugyan sa National Bureau of Investigation. Lantawa bala, nagkalatumba puro opisyal sang militar dito sa Hulo, Solo. Ang nagkalatumba isa ka major, kapitan, sarhento, korporal. Amo inasubong ang mainit nga isyu. Kay kung pamatian ta ang mataas nga punuan sa karabadang kusog sang Pilipinas, may ara sila pananawan nga murder ang natabo, ginpamatay hungod, suno sa aligasyon. May ara report mis-encounter. So ang Malacanang hindi magtugda. Siling sang Malacanang hindi kami maghatag sang amon opinion mintras tanto nga wala pa matapos sang National Bureau of Investigation ang maid-id sini nga pagpangusisa kundiin sini sa duha ang matuod mis-encounter o kon murder. Nga aman, kon basihan ta, kon inkwentro ang natabo, ang soldado yagid training ini siya para gid inkwentro. Kaya matuod, ang misyon sini nga mga soldado, amo ang pagdakop sang Abu Sayyaf bomb expert. Ining nagahimo bala sa mga bomba, amo tong misyon sa mga soldado. Makatilingala nga ang naengkwentro nila iya katapo sa kapulisan. Ang gina-question subong amo ini, kung papatian ta ang matagas nga opisyal sang soldado, siling niya kung mis-encounter kung natabo gid man, imposible nga wala iya siya naigo sa kapulisan. Kaya ang soldado train niya sa pagpakigaway, nagkalatumba lang soldado, ang kapulisan wala gid sang napilasan. So, number one nga question, posibilidad man nga posible nasalaan man nga nakaposisyon ang kapulisan kag wala gid kabalo sa mga soldado. So, abot silingon subong may dutay nga mga ginatawag confusion sa tunga sa mga isyo. Kagkabay pa nga hindi ini magdangat sa ining sakitay buot bala. Kabudlay niya nga magilinaway ang aton sini otoridad, pulis kontra soldado. May mga problema pa kita nga ginatubang, dugangan pas ni karon ang problema sa natabo dito sa Hulo, Solo. So bangod sini, gintugyan sa National Bureau of Investigation ang pagpangusisa. Antes nga maghatag sa nagakaigo kapanugdaon ang Malacanang. Purti man ang natabo. So hulaton ta, hindi man kita magpasiuna, ang aton niya, ginalantaw talaga ginabasi-base ang magtimbang ng mga statement nga nagagwa gikan sa matagas nga opisyal sang PNP kag Armadang Kusog sang Pilipinas. Nagisugot man sila nga itugyan sa NBI ang investigasyon. Siling sa Malacanang, no comment. Mintas tanto, hindi matapos ang investigasyon sa National Bureau of Investigation. Kinanglan mas temprano matapos para nga mauntat na ang mga pila ka mga pagduda kag pagduha-duha nga posible
murder kag hindi misencounter ang natabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. sang immune system. Wala siya untat sa pagprotekta sang aton multicellular organisms. Kag ini amo ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Ano pang ginahulat nyo para sa mabakod naton nga lawas, mabakod nga mga organ, matinlo ang dugo, kagatay, DTX 500 ang aton kinahanglanon. Adlaw-adlaw nga tanan, hindi pagkalimtan, inom kamo DTX 500 para nga magtinlo ang dugo. Ini siya nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sang diabetes, DTX 500 na abyan ang inyo kinahanglan. Gamita ini.
labi na karon sa kadelikado nga panahon bangod sang pamalatian. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Bangod sang inasod-asod, madamo pa ang magpalauli nga mga OFW gikan sa nagkalain-lain nga kapungsuran sa bilog nga kalibutan, pagabay na ang UWA, ining Overseas Workers Welfare Administration, sila niya pwede nga mangayo kami sa gobyerno, mangayo kami supplemental budget nga 30 o kon bilyones o kon milyon man para lang nga masuportahan namon ang padayon nga pagpalauli sa mga OFW. Balo kay ni mga OFW katulad ihemplo Tambacolod, maabot dire ang mga OFW. Tiini sila hindi gani gusto nga ibutang sa mga bulutuan kag iban nga mga quarantine facility. Amo na nga gintingwaan sa Bacolod kag dito sa Manila kag iban mga probinsya nga sa hotel gid sila paistaron. May hotel accommodation, may pagkaon, kag iban pa. Hindi na lahog-lahog nga gasto. So, uwa ang nagasto sina. Karon, nagabot sa punto nga ang uwa nagpalayag niya pwede makapangayo kami supplemental budget kay daw medyo base kon maurutan kita kwarta kon magpadayon nga magpalauli pagid ang madamo nga mga OFW. O galing ang ginapangayo nga supplemental budget nga 5 kabilyon nga ginapangayo nila sa Kongreso kung pamatian ta si Secretary Silvestro Villo III daw hindi siya pabor. Hindi siya pabor nga kaltasan man ang kwartang trust fund sa mga OFW ang tago kang nagapadalagan sini amo ining OWA, ining Overseas Workers Welfare Administration. Ti karon daw pangabay sila nya bisan 5 bilyones lang tuod man hamak mo nga magpalauli ang mga OFW naton sa bilog nga pungsod Pilipinas pilang gastuhon mo na hotel, pagkaon, akomodasyon kag iban pa plite kag iban pa nga gasto. Dako-dako man pilak milyon ni kada palauli siguro sang kadamo-damo na nga mga OFW. Ang Bacolod lang ihemplo, ang probinsya sa Negros Occidental, wala pa nalabot ang iban nga mga kaprobinsyanan sa bilog nga pungsod Pilipinas. So, ginakulang posible sang galastuhon ang uwa mo na nga sila niya pwede ipagi sa Kongreso supplemental budget nga mga 5 bilyones. Depende niya kung ano ang isabat sa Kongreso. Pero kabamatian taya, si Silvestre Villo III, hindi siya gusto. Nya hindi nyo pagpahilabtid ang kwarta sa mga OFW. Mapati ka mo kag sindi, bilyones kada tuig ang remittances sa mga OFW. Tiyan mo na nga ginaatipan sila mayo, kay kadako sa kwartang ginapasulod nila sa kabad sa gobyerno, tagsa katuig. Amo nang ginaululuhan sa gobyerno, palanggas la sa gobyerno, di hotel, tanan-tanan, kay manti ang ang remittances sa mga OFW, nakasalbar ini sa ekonomiya sa pungsod sa itong sumarurot ang tuig to, ang nakasalbar sa to ang remittances sa mga OFW. Tisilisang uwa pwede, supplemental budget lang, kaya daw maurot na ang budget namon, sining pinagusto pala uli sa mga OFW sa diin natural bangod sa kadako sang aton kabalaslan ginabutang sila sa mayo nga pwesto nabutang hotel pagkaon tanan akomodasyon porte tigaling lantawon ta kung ano ang matabo sini kung pasugtan sila nga makapangayo supplemental budget para isagang sa ulauntat kag padayon nga pagpalauli sa mga OFW sa kahadlok sa iban nga pungsod nga ginigo sang COVID-19.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng... Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Padayon gyapon nagapanawagan ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation. Pwede na gabato na sila loan application kag loan renewal. Siling sang management sang Federal Lending Corporation ang tanan-tanan nga luyag mag-loan diri kamo sa pinakanubo saka para sa pag-loan ninyo sa chattel, ATM loan, business loan ninyo, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car kag truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, allotment loan kag housing loan for construction kag renovation. Din kamo makadto sa Federal Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Kontakan lang sila 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlep17@yahoo.com. Facebook, Federal Lending Corporation. May mga satellite man sila nga opisina para sa inyo kapusan. Arada sa Corner Yungke, Dalanguria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May araman sa Dalan Mabini, Sonpordase, Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543.
So kung mag-loan ka, pinakadubo sa ka dira sa Federlip Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53, mayong balita niyo. Dako ini nga buligid, ining pag-alokar sang departamento sang ikayong lawas, 5 milyones para mapaidalom sa COVID-19 testing ang pumuluyo sa Bacolod, no, dira sa Teresita Halandone Provincial Hospital. Suno kay Congressman Greg Gasataya, ginpahibalo siya sang DOH Regional Director nga si Merlin Conbucar bala sa financial assistance sa tunga sang DOH kag gobyerno sang Negros Occidental. Iniya maayo gid ini nga balita nga aman. Kon ini madayon, hindi na kinanglan nga dalon pa sa Iloilo ang specimen, di rin na lang para madasig ang pagtistil. Ang tawag lang nagkakatabo kung kaysa ang mga OFW, ka mga stranded na ton, nga mga individual, gaugtas, 14 diyas nga kwarantina nila, gasubra kisa, kayo la pag-abot ang resulta sang swab testing. Kaya dito pa sa Iloilo mo, di man napaslabihon sang Iloilo kundi ila lugar. Di kisa gasulbra na 14 diyas diri gaulugtas na mga OFW, gareklamo na. Hindi man mapagwa kay wala pag resulta. Pero kung ini mapatigayon, dako ini nga bulig. So no, kay Congressman Greg Gasataya, dako ini nga bulig sa probinsya sang Negros Occidental, Bacolod para mapadasig ang testing. Ikumparar nga ipadala pa naton dito sa Iloilo. So maayong balita. Para nga padali ay bala. Pagkatapos, hindi magugtas ang mga ara sa kwarentina, 3-4 kadlaw kung resulta magkagwa. Natural, kung pagwa resulta negatibo ka, puli na yun sa puluyan mo, sa Iloilo, tag 14 diya sobra, wala pa kabot ang resulta, ga hilibio na, ga pulos nga ng mga OFW, ibang ga palalagyo na, bangod ga sulubra na, sa inadlaw sang kwarentina, ang resulta, wala pa kaabot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upon kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.